Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Saliwat may nga naman sa aton na magka-aksyon na welcome na diri sa maulanon nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga daw Lunes kita Enero 11 tuig 2021. Aksyon Hotline! Daw sang kasan ulang kita nagtukis sang aton kalendaryo nga nag-abi-abi sang 2021 nga tuig subong arat na kita sa ika-11 nga adlaw. Pero daw wala kita ginpapahuway sa maulanon nga tiyempo. Ginumpisahan sa tong New Year's Day or antes pagani mo sa gabi pa lang sa tong December 31, 2020. Naghingagaw na yung mga pag-ulan di sa aton sa probinsya. Aksyon Hotline! Pero ginsulit ini, tinalikdan nga si Mana ang worst, nagsigi-sigi ang pagtupa sang ulan. Pasalamat kita at least, why nagidman sang na-record lately, nga nalita nung kung may nagluntad pa nga pagbaha, pero puwerte kadamo ang mga puluyan, ang mga individual nga nagkalahalitan bangod sa pagbaha. Aksyon Hotline! Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad hasta kita sa taknang alas 9:15. Karon nga aga upod sa inyo alagad. Aksyon artay hupon checking in diri sa Monday presentation sang inyo palatuntunan aksyon hotline. Aksyon Hotline! Ang mga Facebook users kag mga Facebook followers naton nga nagasunod na sa Facebook Live amuman sa mga sa YouTube. Good day sa inyo anuman nga oras sa inyo ginamtangan kapin pagid sa mga Ilonggo nga mga OFW nga nagamonitor na karon nga aga. Good day sa inyo sa mga nagamonitor naman pagi sa ilang mga transistor radio. Maingagad dira sa inyo monitor sa salakyan. Kumusta kamo pagkalipas sining pila ka adlaw nga rangin maulanon ang aton tiyempo. Ang latest nga record, by the way, nga ginapagwa gikan sa probinsya sang Negros Occidental from PDMP, ang reporto, mga more or less 76,000, no?
ka mga individual ang nahalitan sang pagbaha. Hotline. Grabe ba, 76,000 ang mostly nagkalahalitan amo ang ara sa District 3, no? 3rd District kag 2nd District sang Negros Occidental. Ti amo ginang subo-subo ya. No, amo na ning sitwasyon subong ara kita sa pag-recover sining epekto sa pandemic ang COVID-19. Yawer tibirahon pa kita sining maulanon nga tiempo mga pagbabaha ti kabudlay sini. Action Hotline. Magbaha abinyo ako personally mayo pagani nga nagainit ang tiempo mo sang temperatura tamo niyo way untat nga mga pag-ulan damo gid ya ang madulot si mong kabudlayan. Number 1, halin sa pag-iyo mo dok budlay. Number 2, ti ang mga padanon mo kisa malitan pa. Action Hotline. Amo na so far do nga ton sini isa sa mga talakayon karon nga aga finally may ari na mga officials or official nga mga ginapagwa karon nga kanamuon o record sa magkalitan diri sa Negros Occidental nga ginapagwa kahapon nga daw. Action Hotline. Kaya nagligad to, hindi ba to final ang listings? No? At least subong, may ara na matamat nga na-submit ang tagsa ka mga Social Welfare Development Offices sa mga nalitan nga mga banwa kag syudad. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang karon nga agad diri sa aton sini nga pagpangalagad man perti subong pagtupa sang ulan. Ang worry ko mo ni may mga areas ang Negros nga ti may mga bukid, no? May mga bukid nga pwede maghumok ang duta nga base sa uli magtuga sang landslide puwera palayo lang. Action And joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad is no less than the Provincial Disaster Management Program Division Head. We have Dr. Sipard Gerhard Kailian. Doc, how are you? Good morning. Hello, Doc. Alas 8:13 na. Action Ano Hotline. pag pinakamadalag ko nga balita nga aton sinitutukan nagkaron nga aga nawari ay istoryahan taman karon ang Hello. business one-stop shop ti at least may ara na 31% kuno. Doc, sorry gid na way makasulod gid ang linya mo. Yes, oo. May aga action art. Salamat gid sa time no kay ina nga kon intro siling ko naglawig subong although hindi gid man madamo lang ulan ang ginakulbaan ko delikado naman bla paghumok sa maduta sa kabukiran mga bukid or pangpang susuba. Dok, dawayon tatoy kita ginapawayan sang dungdong niyo kung maulanon nga tsimpuhaw? Actually, action art, ang atong nga pag-asa, balta nga sa panibwas 2 days pa ang atong nga pag-ulan. Uy. So that's why we have to prepare ourselves, no, na ulo aligmat gid, no, especially nga mataas-taas karon alas 9 ang sa gabi ang atong high tide, no, the 1.7 no ang atong high tide, no. So ini nga mga ini nga mga parameter diri sa atong 3rd district shoot gid sa pagsaka sa tubig, no. Ang atong high tide is more than 1.5 and then ang atong ulan is continuous from 1 hour to 3 hours, no. Ang atong pagbaha is imminent, no. So dapat naton tandaan magulwaligmat, no. And lantaw natin kung pwede man lang natin ma-preemptive evacuation mula action art, amo dapat ang ating imuon preventive kita rather than responsive, no, or Okay. ang aton baka yun rescue kay wala pa na butang sa italita natin tabuhi, no. So gina-encourage yun tanan ang mga bata, especially action art, no, makaluluoy nga ara sa babaw ng atop sa iya panimalay, no, wherein may ara pa man sila sang nagligad or sa time planning nga maka-evacuate, no, but wala nag-evacuate kay hambal nga hindi man magsaka ang tubig, no, pero siyempre hindi ka man kahambal kung pila ang volume ng tubig. Kaya tungkol na ang pag-ulan sa syudad, no, griso lang or tulo-taliti, pero ang pag-ulan gali sa bukid o sa atong kabukiran, perte ka baskog or
may aragali isang moderate rain sa aton kabukiran. So, Yes. ang aton tubig, makadtugin na iya sa dagat, kag makadto sa lowest point niya, no? So, maagi na sa aton mga rivers and streams and tributaries. So, kung ang aton lugar is a low-lying area, flooded area, or flood-prone area, then you expect na mabaha dito ka. So, tipon ang aton nga ginalantaw nga hindi siya magsaka, idipindi na sa volume ng tubig nga nagtupa, no? Kasi kung tagalumapaw na, hindi na kamo maka-evacuate. Okay. But kung magkadto sa evacuation ng kabataan natin mga tigulang, no? Ang mga PWD, dapat iibutang na sa safe ang area para wala sa casualty, no? So, action art no, aton nga casualty sa aton balang silay, no? Okay. Ato na siya actually na sa kwan mo sa evacuation center mo. Gani man? Kasi nagbalik, kag naglantaw kung saan balay niya, mo to nag-collapse because of the soil erosion or landslide nga ginatawag no? Soil erosion mo. Nagtumbat ang landslide, mo itong ginahambal mo kag action art. Pag hindi na malayo matabo, especially nga nagahumok na ang duta sa aton nga kabukiran. So we have also to be careful, no? And lantawon ang ating area, especially those landslide prone areas sa aton nga side map, no, makita tayo na mga landslide prone areas. Kag kinahanglan naton nga i-check, no? Kundiin ina nga mga areas sa aton nga mga LGUs, no? Kay muna, no? So siya na tabunan sang iyang balay or na tumbahan sa abi sa mga nag-collapse na structure sa iyang panimalay, no? So amo tong aton nga casualty sa aton nga silay, no? Silay. But naka-evac na to sila tani action art mo. Nakapalayo na to sila sa area. Yes, yes. Galing nagbalik lang siya. Yes. Pero Doc, na-mention mo kaina, no, nga isa sa mga dapat imo ondere nga mangin reactive kita, no? Subong may mga instruction ka na sa mga local disaster risk reduction management offices nga i-monitor nilang bukin nila nano nag-put up sila dito mga team or monitoring team nga mo ni ang maga-relay sa ila if in case nga magdamo lang ulan sa mga bukid, Doc? Yes, actually, no, amo itong inaistoryahan namon sang DRMO sang Victorias. No, kagamo man ang aming ginapan sa silay kag sa Talisay. Nga ang Aplan Barangay, sa mga Barangay Disaster Risk Reduction Management Committee, ng Aplan Barangays, no? Ato na dapat sila i-gamiton sa pag-monitor sang ilang mga river system. Especially ang headwaters naton, ang mga streams, lakes, ang mga tributaries, wherein nakabutang ang aton ng mga barangay dito sa babaw, no? Upland or upstream, no? Upstream sa aton ng mga waterways, no? Nga maghatag abiso in case nga magsaka or magdamol ang magsulob ang tubig pakadto sa idalom, no? Because kinanglan at least may warning ang aton mga DRM officers sa ilang downstream barangays, no? Wherein pwede naton himo din sa ginatawag nga preemptive evacuation. So amo nang ginistoryahan namon sa ligad to have a contact na sa mga BDRM committee sa mga upstream barangay sa Patad, no, sa Silay, sa Canlutsong, no, sa Ibimagalona, no, sa dito sa sa Canlutsong man kay ang water sang sang iya sang Victoria sa Ibimagalona man mo kag sa Silay, so Malago River, no. Yes, so, important yun, no? Ang aton nga Mount Mandalaga, no? Ang aton mga upstream barangay, especially ang ila BDRM committees, ang Barangay Risk Reduction Management Committee, dapat magbulig sa pag-monitor sa sining nga mga suba. Subaan kada via cellphone, siguro ma-communicate naton ang mga barangay kapitan, no? Ang mga barangay officials to give abiso sa aton nga mga downstream barangay sa poblasyon. Especially nga sige-sige ang aton nga pag-ulan. Yes. Because of the shear line, no, sa frontal system. Kinanglan naton nga maging alerto kag dapat halong. Yes. Doc,
ang pag-intindi ko, ang latest number of individuals nga nalitan sa pagbaha is 76,000 na. Ara na sa imo, may copy kasi ning pag official o summarize na sa number of houses man nga na-damage kag totally destroyed? Actually, ang final report, no, wala pa. Kaya review ko pa ang final report kaya may ginapaabot pa kami report coming from Italy sa Victorias, sa damage sa mga crops kag mga livestock, no. So, Okay. ginakasubong, no? Wala pa ikasubong may ginakaptan na papel, no? Mm. At least, ginano mo kailang taon ko. Oo. Pero actually, amo ni siya 76,000 more or less ang individual affected sa sining pagbaha. Yes, sir. Sa ano pala? Ay, sir, yes, sir. Sa reporting natin. Aha. So anyway, I understand nag-meeting man kamo, may task force nga doging tukod, may meeting kamo the last day. What was the result, Doc? Okay, so ang meeting namon kahapon, yes, ang regional task force. Bali, ang regional task force is composed of the Office of Civil The Defense. OCD. So, bali, ano naman na siya mo, RDRRMC, no, or Regional Disaster Risk Reduction Okay. Management Council meeting. Kagabang kahapon, naglaw Sunday, no? So, 2 o'clock kahapon, nag-meeting kami. Okay. Actually, for the damage report, no, kada ang mga preposition na goods nga pwede ma-access sa mga LGUs, no? Upon request, no, sa ang ilang mga DRM Council, upon request makahatag ang atong regional office sang mga preposition goods sang aton nga DSWD, no, kag sa aton nga Office of Civil Defense, no, Okay. as NFI or non-food items, no. Kag food items man sa aton DSWD regional offices. Okay. So, amon nga ginano and nag-report sa mga damages kag isang update sang update ng plans and programs nga i-present para ma-mitigate no ang damages and mga plans and programs para ma-address or intervention para ma-address ang pagbaha sa sining nga mga lugar sa ating probinsya. Yes, Doc. So, ang team subong of every local disaster risk reduction management offices nagapabilin on alert status and monitoring. Yes, sir. We are on alert status and monitoring tungod nga as advice no sa pag-asa. Alas 8:24, Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. May advice ang pag-asa pero ini balantayan ta kay hambal sa pag-asa until tomorrow pa no ang pagulan. Doc, sorry gid na utod ang aton linya. Yes, Yes, sir. yes, tonight, no, until tomorrow pa ang pagkulan. So, sige nga pag-monitor sa aton nga mga kasubaan, no, ang aton nga mga teams gina-prepare, kag gina-pa-alert sa mga any untoward incident nga matabo no, sa aton nga area sa probinsya. Yes, Doc. So, subong why ka man siyang na-monitor, kagabi, mga report coming from all over Negros Occidental, kay daw nag-ulan man kagabi mo, why man niya pagtaas gikuno, Doc? Actually, first blast o may warning kita sa Victorias, no? Kaga may preemptive evacuation nga natabo. Uy. But ultimately, kahit hindi man siya nagwala din man nag-second blast or second alarm, nagbalik man lang pumuluyo sa ilang mga panimalay. But again, it's better safe than sorry. At Correct. okay lang, no? Mag-evacuate, magbalik sa ilang balay. Importante nga nakapreparar, no? Kag nakaplastar. Kag wala isang casualty nga matabo. So again, ang aton panawagan, no? Pray, prepare, and be proactive on disaster preparedness natin. Muna Yes. sa action art natin panawagan. Sige. Doc, salamat gid sa time and keep us posted. Paagi sa Action Radio, we are very much willing to help you sa pag-relay sa mga importante nga mga information so that ang public may ideya, no? At least mapalabot naton gilayon ang mga ara sa far-flung areas may ideya sang imo advisory. Salamat gid, Doc, and good morning.
Yes, sa Action Art, salamat Vic, sa ngalan sa atong PDRMC Chair, Governor Bong Lacson, mayong aga sa Tarantag Palamatis ng Action Radio. Action Hotline. Tagapamuno sa Provincial Disaster Management Program Division o kun PDMPD, Dr. Sifard Gerhardt Kailian. Now, may actually ang Victorias, ginadvisean gali nga halong kamuda. No? In fact, may mga preemptive evacuation pero mas mayon na lang kaya ang warning ang ginpagwa sa PDMP. Why nag-result, why ginman nagtaas ang tubig dira sa mga Victoriahanon. No? Lugar ini ni Action Henry Espulgar. Suito yung ini kay di nang inyo ganito ara sa daan banwa, no? Alain inyo sa tupad da sang Lupwes. Kay si Action Henry sa ulado yan ni maakon mo kapag namon dito sang nagbaha. Ano hindi ka ka-intindi do lawod ni ang mga kampo dito. Ara gi kamo sa proper to, no? Sa area sang Victorias no si Action Henry Espulgar mo ara sa ubos ang tindahan. Action Hotline. Tipuerti gito ang patio sa kilid sa suba to mahakon mo yang ano-ano malang imo fish pond ban. Ano-ano malang imo nga ang patio bla tungin dito gindulong sa tapusan nga kapalawayan si Action Luis Gutierrez, si late Action Luis Gutierrez. Ano-ano malang imo yang dumay punong sa bangros man portiya kadalom sang tubig. Action Hotline. So ang report subong mga 76,000 ka mga individual ang nahalitan bangod sa pagbaha. Kabay patani nga ining forecast sa pag-asa nga until tomorrow na lang ang pag-ulan, hindi na magdala no sang anuman nga madamol no nga pagtupas ng ulan. You know, ti ang delikado di amuni ang high tide o ang mataas nga tubig nga ginakabalak-an ta kay lain pa kay dugab ini ang high tide ti karon kon iguon ka sa high tide da. So gataon yan karon na nagadulog nga tubig. Ang tao sa Victorias sila'y talisay, ibi magalona, daw may phobia na. Daw may kwan na sila, daw may nervyos na. No? Victorias kido, once nga magsirin gani na ang miling company nila na, bao, gasala-sala na ang tao. Ti, ang iban gani, way pagin masyado na ninlo, sumbalay nila tudo nga ng dagdas sa mga labdang kamay ko. Ito kasi nga, tingbon lang ni mag-init-init ni. Nadudlas lang, sa primero to, nang hawan sila. Oy, pagsulod nga, way gani, pila kaadlaw to, saksimana lang guro to, waswasan naman liwat sang ulan, asos, awas naman liwat. Action Hotline. Pero pamangkot na rin ano ang observation, manduro subong mga analysis nga nagaguluwa, no, partitioning pagbaha, pero kung balikan naton, iya na ni sang nature, iya pagbalos sa aton tanan, no? Nga ang hindi na makahold water, ang mga bukid ta, duwam lang nakabagay kung wala nyo ginala ka pang buldos, kagalaging pang atuka itong bukid, gipang utod ang mga kahoy, hindi gani, no, ginpangutkot nyo to, hindi madali nga singuna, bisan ano nga ulan, wala magatupa, ginang pagbaha. Amo na ni, tisumong hindi na ditani pag binasulay, o hindi na ni finger pointing, dapat kung sino ang mga, ayon sa sang gobyerno, nga amo ni ang magpatigayon sa istrikto nga regulasyon, agod ang nabili naton nga kabukiran, hindi naman maguba pa or mahalitan. Kaya sino ba sulon tani? Mga negosyanting inalaw nyo na kapang halaka pa tindog sang tanan na lang mga resort sa bukid to? O gaginakaduan mga tao to? Okay malang na kay business, manamo, negosyo na, ekonomiya, ginalantaw nyo, pero at the end of the day, may epekto gina sa dalagan sa aton sini nga sitwasyon kapin pagid kon iguon kita sang bagyo. Hindi kita kasarang sa nature daw, believe you me. Obrata ni ka pinagustuhan, kung tinuntuhan, makabalos ang nature, kalamay tagid. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:43 na. Daw ginahunos lang tiyempo ta kay nang Marivic Vic Tayhupon Sigüenza. Now, good morning. Benji Bernardes kag Toto Romy Itabag des Manila. Kumusta ka siling ya? Why di balay kwan ulan diri sa amon sa Manila ya katinaw sang kalangitan? Attorney Lorenzo Alminasa, good morning sir. Si Sir John Chong, thank you so much Sir John. Atong nag-ayo di bulig blatong isa ka persona nga may pasyente sila sa private hospital bawging kaluyan nabuligan ni Sir John. Kaya hindi sila pagpagwaon, way sila nagbayad. Ginabuligan ni Sir John Chong sang task force kasanag nga kung pwede makagwa lang sila anay, napatyan pangadaan to nagbata. Napatay ang lapsag, ti may balayran ka pa, may balaligban ka pa, kundi mo to, no? Buligan, nga at least makagawa lang anay, ti kun kulang-kulang, utang eh. Sir John, salamat, kidra sa imo. Good morning sa tanan nga mga taga-task force kasanag. Good morning man, kay Madam Karen Tanlangit, Noboy Jolingo. Sige, ang iban karon lang ni Guro Dugay-Dugay, sa aton nga pagpangalagad. Ara Sir Winnie, sino sa aton linya? Kay gapangayo bulig Sir Winnie, nung tabo ni siya, may reklamo siya kuno. Actually, burnout ni nagligad pa ni nga kahapon, daw nag-start ni siya lawig lang mo, alin siyang aga, may mga portion nga nakasiga, no, na-restore ang power, pero kay Sir Winnie, reklamo siya kuno kay Duway, bas isiling ko sa poste mo na kay isa lang taklugar na nagsiga sa amon niya kagabi mo. Sir Wayne, kumusta? Sayo, salamat gid no. May magasin mo dagat sa aton talamate. Hindi ang problema ta dire kay man kahapon pa art alas 8 sa aga, imagine 8 o'clock AM. Nagreklamo kami sa Sinico. Balo ka ra sila nagkanto? Ati lapit na gabi na sila nagkanto. Tintanaw nila ang transformer dire sa corner. Ining transformer na permine nagalupok, permine nagaperview, ay man lagi apong ginislan. Pero naglakat sila art, kay mabalik lang sila kuno, kay may sila, wala sila equipment. Why man sila nagbalik? Hasta subong way kan lang balikan da? Hasta subong way man tinanawag nito sa Sinico, ang akon nga punto art amune, this has been going on for years.
Ti ang kakwandid balang kauyaya blasang siniko, hindi na iya manigar mo, inefficient. Dason, nagapanawagan ako sa kay Presidente ay carbon. Anong mambal ta sini? No, base wala na kabalo, wala si Attorney Pondibilia. Dapat i-evaluate ini. Dason, sa aton nigo sa kay Roy Cordoba, nakapanawagan man kami. Tani, masyaran mo man di ang imo nga area, kag tanawon kung anong katabo diyo. Pinsara bala, ang hindi lang nakon magwantahan gid art, manawag ikaw sa siniko, ang nagasabat sa imo kaswal. Duwa ka kaswal. Sabton ka Manila nga wala kuno sila sang authority, dalista lang sila sang kuan ng reklamo. Okay. Pag-i-relay lang nila sa dispatcher. Pag-relay sa dispatcher, i-relay naman nila na sa CRO, na kung diin na CRO. Shadow ka Sikwawi, there are 61 barangays in Bacolod City. Pilak Bilog ang atong response team. Amo nang luyag ko ipamangkot. Daw naka-meeting mga mo, Sir Wayne, nagligad ni Attorney Dan? Daw naka-meet mga mo personally? Tiyo, nakamit kami, pero ay ko na matagaan ang kuano. Why pa na ma-discuss? Memorandum of understanding Matsyag mo na da, ang sa imo na da bala Sir Wayne, kag sa linyata na da sa Patricia, da overload guro na, kay doon na magatabid nga da ng tagasulod nga subdivision to? Kaya mo gaya tani, isla nila dapat ang kuano sila ang nakabalo. Kasi kaya siniko, why man sila sa quality control nga practice nga tanaw nila ang transformer kung bala, nagkakabagay pa niya kung overload, kung hindi. Hindi ko niya ilaya, gawlat man ang sila sa kuhan, sa reklamo, no? Okay. Pag mo sabat nila. Sige lang, kay palabuot ni kay actually last time pag-interview ko Attorney Dan, siling niya, dili ko lang kung ka-discovery sa sinek, kuya nga may ginpamakal gali nga, hindi bala ang ginabutang poste ng imo nga kontador? May mga kontador gali nga ginbakal, nga pwede lang siya gamiton sa mga nasyon nga mabugnaw. Hindi pwede sa init bala pero sa aton dis Pilipinas kay purti kapaang. Ako pasalamat kung ara na si Attorney Pondibiliada. Kaya man may boom truck ginbakal ng siniko, totoo parking sa Alheso. May ano? Oversize, hindi makaigo sa dalan. Kaya ang iya siguro nga kwanla, ang iya nga ruida, siya do kasangkad o kunano nga sistema. Di kinanglan i-address ni Attorney Pondibiliano, makadto gani ko to karon sapon kung pwede lang Ate, sige. Para makulanta ni Bala Art, iti daw gabudline na niya nga wala sa accountable kung may mga power outage kag may brownout. Sige, Sir Wayne, kipas posted, kay tinguan man namon ni palabot ni kay Attorney Dan Pondibilia. Basi huwag ni siya kabalo, bago lang na ng pungko ni, duwa pa ka electric cooperative, sumong ginabulos-bulos siya saylo-saylo lang. Amo gedo, kinanglan mabala niya ni, kung kinanglan maghiwat kita sang isa ka consumer forum art with the help of the media, para bala nga makuha ni once and for all masitol sa problema. Sige. So, sige Sir Wayne, nagtawag kami si imo kay inano na wag ka manggali stasyon din, then nag-text ka ati, okay, at least nabatian ta ng imo nga complaint. Salamat kid Sir Wayne. Thank you kagaliwat may ngaga. Sir Wayne Sancho no, sang Power Watch ti lantamon tani Sir Wayne palabot ni kay Attorney Dan, no. Basi kun hindi lang man ni si Sir Wayne nga reklamo. Kay actually kahapon may problema gid man damo sa mga areas nga nagkala-brown out, bisan dira man sa amon. Lapitanay lang kami, Sir Winnie, pila lang kabangga ang amon nga distansyada. Pero nagbalik nag-resume ang amon kuryente kagabi, no? Sa iya galis na sumuwayaw. Ayos, i-check na karon ipalabot na kay Sir Attorney Dan Pondibilia. No, salamat gid Sir Winnie kay Maria Teresa Hopilinia. Gamonitor magali si Madam Karen Tanlangit kag si paring Eddie Lumugdang. Siling ni Benji Bernardes, tami ako sa pamilya Bernardes Duliosa Juliana, Roma kag asawa ko Maria Elena Bernardes. Nya nga gapamati permi sa binalbagan ni sila, salamat Araman si Sir Rani Hanggayo. Sir, Happy New Year. Medyo tapos ng 3 Kings pero Happy New Year gyapon. Araman paring Kenneth Valencia. Salamat gid paring Kenneth sa pagmonitor, no? Fredski Carlos. Nga natamyalo namon ang Valenzuela Pardillo family sa Barangay Tabugon,
si Romeo Labos. Kagtananda, no? Katuan tabi si Director Nunez, no kabalo ka nagligad to nakasugilan nun kami party ni sa mga pagbaha. I don't know kung may latest di siya nga instruction sa mga LGUs kay do kabudlay ni nga subong ang tao ya mo ning mahalitan kabudlay nga daan subong nga ti ara ka idalon ka sa kwanbla para siya dalon ka dito sa evacuation center mo di lawg-lawg nga magbakwit nga ginatawag ay Nonoy Tahone sa Purok Sirisa, Barangay Uringao. Berly Traya Absalon, Morning Man, Ruel Tan, si Madam Heaven, Huma Lumina, Alex Fuentes, Sir, happy rainy Sunday kuno. O sige, isa imo man na. Happy rainy Monday. Si Kuanara Mangga Monitoro, si Garth Kaknyo. Salamat Lanes Litasio, Kurikin Action Art, sige lang gidulan, God bless Action Radio. Good morning. Milagros Cesar Alita, Vanessa Mayo, dira sa Amerika. Jocelyn Liboon Dispuho, di Anton Diaz, Tony Diaz sa Patria Village. Good morning. Bibing Dagia Bautista. Si Jocelyn Arecibitak Ola, Robert Roma, Araman Maria Luz, Grijaldo Macunat, Jade Villegas Duran, Helen Pacheo Nermal. Thank you Eli Jaime Tristeza. Good morning, taga Negros din ni Sayaw, din kasubong. Araman si Fitz Herbert Noel, Jade Villegas Duran, good morning. Zoraida Lozero, thank you very much. Si Sergio Marie Vargas, maging padalaman diyo, nga mensahe sa aton, advisory ini, Pag-asa 24-hour public weather forecast issued at 4 a.m. Tail end frontal system, shear line affecting eastern section of Visayas, intertropical convergence zone, ITCZ, affecting Mindanao, northeast monsoon affecting Luzon. Sige. Forecast kuno sa Bacolod, siling ni Sergio Marie, cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms. Amo ni siyang tail end ikog sa frontal system ITCZ. Possible flash flood or landslide due to moderate to heavy rains. Ayos. Ang high tide alas 8:17. Tema kon may gabi karon ang high tide do. Halong gigita ha. Budlay akon gabi magtaob tutuhens mo. Dason inulan ba o kadelikado sina? Sir Jom, salamat gid sa ginpadala mo diri nga mensahe no kay at least mayara kita mahatag nga advisory sa aton nga mga ka-aksyon. No kay Erwin Gonzales sa Maaw, Rosalina Arellano Espadero, Martin Aliling, Gliniel Palmon, nya bago lang balik si Siniko, pati wifi ko. Ay, kalain. Galing ka, Sir Alex. Sige Torres Awin. Baw, idlaw mo kung si mo ba? Ari ko sa Fukod ng Matsi. Hagaraman ko dabi pare, bisan ka isa lang. Malisin siya ta kay Fukod dato. Bisita ta sinubaan kung pwede ta kalusot na to. Smoker numero 8. Boss Smoker numero 8 Noel Amar, tamiyaw lang si Boy Jolingo. Si Paring Chupoy magbanwa kag Tita Elma Losok Polidario monitor man Paring Chupoy ara na iya sa Macau, China. Tudloan mo ko Chinese pare kabalik diha para may mapro-practice man ta Chinese kon makatime Online sa hotline. Action Radio Philippine Standard Time alas 8:55 na. Joining us this morning diri sa aton na pagpangalagad is Attorney Jafit Masculino, ang tagpamuno naton sa Provincial Agriculture Office. Attorney, how are you? Happy New Year. First interview ta sa 2021 ni si imo. Action Art, good morning. Good morning. Maulanon din nga morning, Action Art, sa aton mga tagpalamati. May nga Happy New Year. Ang ulihin nga kung tamyaw si imo, kaya bagulan ta kasugat, anay liwats kanginan, pero pagsugat anay ta, istoryanta, problema, parisulta sa pagbaha. Attorney, anong latest ban nga ara sa office mo nga record sa damage sa mga crops ang mga mangungumba because of the floodings nga
Hindi lang yung strike 1, kundi strike 2 na yung pila ka mga syudad kag banwa? Sa strike 1 pa lang sa Action Art, mga 17 million kita. Sus. Ang damage nato ng Action Art, kuan ini siya humay, aton nga mga utan, kagaton nga mga isda, no? Mga fisheries naton. So, nag-total kita Action Art sa mga 17 million plus, no? Okay. Pero subong bangod sang ining ulihi nga pagbaha. So may mga may mga report nga nagalabot na amat-amat nga may mga additional pa ina Action Art. So wala pa siya period. Okay. Why pa abi daw summary o kon data kon pilagid more or less ang indugang aside from the 17 million? Subong ni Guro Action Art kasi nagakuan pa aton nga mga municipal ug city agriculturists minakulate pa nila pero amo na siya inang sa Cadiz Guro may medyo dako-dako ang nahalit kay may mga bangrusan to nga nagkalalapaw ang fish pond may additional gini siya Action Art. Yes. Pero ti amo ni siya galing bangod sini mga damages kalitan may ara na attorney na ginapreparar nga bulig abi financially binhi o kunano nga ihatag ang province ni sa mga nahalitan, mga tag-iya sa mga punong, ano mga bulig ni attorney possibly? Sa kuan Action Art sa aton humayan ni may mga binhi kita siguro inugatag sini upod man sa mga vegetables wala labot nga kung na-insure nila sa crop insurance, may palabuton din sila nga mga indemnity claims, no? Pero sa fisheries, sa mga bangrusan, abi nga nag-alawas, so wala kita halos sa Action Art sang quantity, sang mabulig siguro, I don't know man, no? Pero siguro istoryahan sa probinsya kung ano manggit, no? Ang pwede naton mabulig sini. Unless nga may mga fisher folks kita nga galagmay, nga nakapa-insure man sa PCIC ang ilang mga paraphernalias posibilidad may indemnity claims man kita sina no pero kung wala nila na pa-insure bisan ang bangrusa nabi wala sang mga indemnity claims sina siya. I see. Pero amo lang yung problema galing at least ang mga damage ni may lang na kung tanan ma-provide ni isang province ang local na lang mga budget nila itong ma-utilize man pero ang epekto bala kabalukat dugang naman ni tani amo ni kasapin-sapin pa lang abuyan ka mga tao amo pa ni ang epekto niya bala attorney aw? Yes, good Action Art kada kung isang nga epekto kasi hamak mo iban sila mga bangrusan halarbiso na ni siya mo. Kaluoy man no nga ti anong tana nga kuan galing kay na igo gid sa timpo nga daway kita pagani makita nga matapos na ni kay sige pagyapon ang inulan sini. Yes. So kabay pa no nga matapos ni and kung may ara ka na sang record attorney for the second strike ni isang baha nga additional kung pilagi man ang damages kabay pa makakuha kita datos sa imo office. Yes, good Action Art, no? Makapangayo kita sila tapos i-announce naman siya, i-announce man ani sa probinsya, digo, no? Kung ano, gid man ang mga total damages na natabo. Entrada pa lang ni Action Art, kabay pa nga hindi siya magpadayon, no? By the way, sining at 2021, ano ang mga priorities na kaistoryanay kamo ni Govna? Kung ano ang aton plans para iya sa agriculture this year 2021 attorney? So kay subong ang amo ni nga matinuay Action Art sige gyapon apon implementar sang programa sa Rice Competitiveness Enhancement Fund, no? So sige man ang panghatag sinisang libreng libreng mga seeds kag machineries halin sa Department of Agriculture nga ginapatigayon man nato, no? So amo ning hingyo gyapon naton sa aton mga mangunguma nga kabay pa please no nga magparehistro kamo sa RSBSA kadto kamo sa inyong mga municipal or city agriculturist kay para madala kamo sining mga grasya nga halin sa aton gobyerno. I see. So at least naga-facilitate kinang office mo no para mabuligan man ni ang
mga farmers naton. Oo, kag may mga trainings man ini Action Art nga libre, nga ang tuition sinibayran sa TESDA, kag subong man ti of course ang aton padayon nga implementasyon sang kwani sang insurance program both sang probinsya kag sang TCIC man no, para nga makapahagan-hagan man sa mga damage nga matuga sa mga calamity sa aton mga mangunguma Action Art. Ate, sige. So, attorney, salamat gid sa time halong gid permi ha, kag good morning sa imo. Good morning, good morning man sa aton ka mga tagpalamati. Attorney Japit Masculino, no? Ang second strike sa flooding, so ay pa sila actually subong sang report no coming from local nga mga city agriculture and municipal agriculture office kon pilang kalitan na makon mo yung ang iban ko ng mga punong to larbison na ang bangros magamo na dato sa inyo halimbawa Victorias magawas ang bangros din kakadto na hindi siya banago di ho layo naman na di kay Victorias to no ang singuna dumduman ko mga dito sa amon sa Kawayan Ilog area magawas ang bangros aras kilid baybay kakadto to mo ayawan ka mo pinaniod ay burti gamorarat lang kalimutan sa tagiya alangan niya na karoon ng balon nga iyan na bangros di ba pwede mambal tagiya papapibalik ko na sa akon kaya ako ng bangros tinag-awas ni Espunong mo pilayan ang kalitan kaya last time 17 million na tiari may dugang pa posible naman nga gindulot kay mas dako pag hindi nga baha mo ang update sa national party chat-chat laki do amuning atat na atat damo gid congressman nga sila nila damo kuno naga-support diri nga mga sektor sa ginaduso nga pagligwat sang 1987 Constitution kang isa nga kuno mga nagaduso di isa sa mga sektor amuning business groups kwaon tabi ang paglantaw sinisang business groups kay ginabutang diri o ginaambal diri sang mga lawmakers nga nagaduso bla no, sa pagligwat sa konstitusyon, siling nila, isa sa mga provision di nga gusto sa mga negosyanteng matabo, sa economic charter change, amo ni paghatag oportunidad kag ownership sa mga foreign individuals, mga foreigner, bala nga managiya, di kundi subong sa aton, di ka pwede kung foreigner ka 100%, nga ikaw yung magapanag-iya sang lote o kung negosyo mo nang iba ng mga foreigner makadto di sa aton mangita o asawa nila pakasawahon gid ya kag ipakasal para nga mangin legit ang ilang negosyo ingalan sa asawa nila na mangin legitimate kag i-allow sila kon Filipina asawa mo karon mo na mabakal sa property ano may mo da although apelyido ya foreigner puti Filipina sa iya pero kung ikaw yung kano abi o kung ano ka man nga rasa, hindi kaya pwede managiya na 100% di. Tiambot kung tuon ni, ngambal sa mga miyembro sang Congress, nga damo kuno mga negosyante nga nagaduso, nga muna i-open ta. Ang aton 1987 Constitution, ligwaton ta na. Nga i-allow ta na di sila magsinulod di sa aton, kag magpanagiya. Singga tinunto nga ning iban sa mga negosyo, kapin pa mga mining nga financier, di mga foreigner, nga hindi pa sila 100% tagapanagiya, kapin, pagkikurukon sila na gini nga hatagan mo opportunity, basi kung ubuso na gini nila pang lastra ang kabukiran ta. Iban nga mga negosyante, lantawan nyo, abi, isa-isahon ko pa, lantawan nyo blad na sa Boracay, implo lang ho, pila ka porsyento, blang tagiya, dalang da sa mga Pinoy nga negosyante, kalabanan foreigner da. Diri sa aton, mga tourist destination, mga beach resort di sa aton, ilisipon lang noy, ang mga tag-iyada nga hindi iya puti o kon foreigner. Na, di ko natagan mo sila opportunity din kakita, imo yung matrabahante nila, mga Pinoy, taga diri sa aton sa Pilipinas, kinahimo na simo lang na sa mga foreigner ni. Kon si GM damo kwarta ni, ambot lang, ubuson GM, pamakal na mga negosyo lang kapapulion sa lugar na to. Subong gibakalya motorsiklo pa lang, next year kuno auto. Pero yung mga plano ni GM, noon man,
Ini nga mga plano, I doubt, no? Nga basi ginataw-taw lang sa aton, blas, nga economic provision lang, ang liwaton ta. Araw-araw, no, na nga daw ga atat-atat, giga mo. Sa tuod sina, isa sang ginalantaw lang nga kuninali, magatag ta green light sa mga kongres, nga liwaton, ang unahon ginilada, amo niya ang pagpalawig sa termino nila para hindi sila magasto sa eleksyon. Kinablang way na gidya term ang isa ka opisyal, nga inablang bisan gina-dextrose ka na, bisan ga bedridden ka na, ikaw gyapon ang daog sa eleksyon. Ay, hindi naman ang guro mayo, no? Mayo lang na iya sa mga bayad nga mga opisyal. Kay bisan na hindi na makatiknol, mayo gyapon ang panggobyerno, tuod lang, hindi man kay pariente naton, abi, hindi lang abi kay natuon naton stiyo si Mayor Silot Borromeo da, pero tuod lang, si Mayor Silot kung why abi mag-amon ang sitwasyon niya, ay guro ang kandonin nila, pawan niya pang iban nga mga lugar. Tuod na, ako yung witness, kung ako nakasaksi ko kay why paning iban niya sa politika nga nag-upod ka Mayor Silot, kami na ning gahulid sa balay iyang adwa. Oo. Pagsumpa na singuna sa Liberal Party dito sa Manila kay Mayor Atienza, dua lang ni kami badi-badi, tatlo kami ni former Councilor Alex Paglumutan, gatiner kami sa Manila, pila kay inadlaw to, upod sa pakaisa niya nga Councilor Borromeo sa Manila man, na amo ni sila nga mga individual nga bisan balaya nga inang Mayor Silot subong ginawa lang maglakat sa ginaalalayan, pero lang tuwa bright gyapon ang future sa kando ni mayad ya di pa rin sa iba na able to may yung paglakat nila pero performance sos lawlaw. Mayor Silot singuna meeting gan isang pulis di sa Nokpo dumduman ko pag abot sa chief of police singa nga mauya-uya ko yung mga ayo patrol car kay hindi mo na iakon niya iyam na sang kando ni PNP. Why ka ikang kwan ng PNP chief to? Gusto lang magtango-tango mo, siling nga, okay, Mayor, atagan ta ka. Kung di may patrol car siya nga bago, siling nga mahuya ko yung mga hayok, hindi man na iakon, yatag man na is pulis, na kung namurtani ng mga panimuot ka mga Mayor, tano? Tisumong niya mga congressman, ginaidihan, niya ligwaton ta konstitusyon, ay open ta ni sa mga negosyante. Ako kung ako maglantaw, hindi na lang na yan ninyo pagpaligbi, Kaysa tutuod lang, ginataw-taw lang nila, dapat mangin binantayon kita. Kay base kon, instead ng economic provision ang buksan, igo magdiskasyon sila, liputon tanlabla, gang sa likod sinagali, hindi gani nila pasar pa ining anti-dynasty bill, no? Kita nyo na, hasta subong hindi kaya mapasar-pasar. Hindi sila luyag, ngang ilas ni pamilya, hindi tanan makapungko sa pwesto. Mangkuta bala mga politiko, ngayon ang nagbinuslanay, halin sa nanay, pakadtos tatay, pakadtos sa bata, sa umagad, sa pakaisa, sa manghod, sa utod. Makuton mo tinano na iyakron, di na political dynasty, hindi. Political destiny. Destiny ko, no? Destiny ka to. Tiling mo, pigaw performance, hindi. Patyag nyo lang na, mayuni, ginabuto, gani kami katawin namin performance naton, kay hindi ka mo yung gusto magalin sa pwesto, ano pang tao, daruay makamumay serbisyo, pero daog ka mo. Galintiyan mo ng eleksyon mo, mo na nga siling ko gani, baw, unahon, tariblan yung problema sa COVID, masulbar tani, hindi niya paligbid, ano yung mga chat-chat-chat na, why pagani kita sang klaro, di kung saan kita deliveran sang COVID vaccine ta. Ang iban nga mga nasyon sa Asya, ara na sa phase 3, sang ila sini nga pagproseso sang vaccine, kita ara gyapon sa face shield kag face mask. Ang iban nga nasyon ara na phase 1, phase 2, phase 3. Kita face mask, face shield. Dakpon ka pa kundi kasuksok nga way ka bang ginatagan sa gobyerno libre. Ikaw driver, tantawam lang driver to, kisa do mayuhom ko, do manitulo ko yung driver kisa, ang ginasuksok nga face shield, hindi na mayo kitaon, siling kong face shield mo nung kalain na, siling sa driver, tiway ko nung bakal, sir, bakla ko ni pila nga daan, 45, 35, ay,
makabakal pa ni ugas balay kuya. Siling gusto man no, tani siling kong gobyerno na makal sini mga face mask kag facial nga libre sa mga sektor or sa pumuluyo. Kundi, bisan magilis ka do adlaw. May ara ko yung taxi driver nakita, ang iya face mask to, gatabo-tabo na mo. Siling ko bakli na to bago. 5 lang ginakapiso, siling nga, sir, way pa man ko kapangatsi. Way siya manlok sa COVID na, niya, way pa kuha na yung pangatsi. Kung hindi na magwanta sa ilong ko, tiya mo na kag-islan ko eh. Ay, pero mga politiko, taya, subong gina-square nila, kung naimo nila sa nasyonal, iligwaton nila yung 1987 Constitution, siling ko daw ka, alang-alang panitoy, abi istoryahin nyo, anay, parte sa COVID, oh. Muna, no, makamuin nyo man. Nga mo na ginasinggitan sa inyong mga pumuloy sa distrito nyo, I doubt ka muna. Basi gali kon sa pagyapon na ginasinggitan katao kung bulig pinansyal. Amo na gurungi paligban nyo kundi mayo. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong
Nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radyo Action Hotline. Morning dira kay Sir Joval Trinidad, siling niya, God bless. Aksyon Radio Bacolod, we're still monitoring through radio, transistor, YouTube continuously. Salamat kita. Nya galing suffering unstable internet signal. Muna ang lain kay kung mag-ulan, ay nagtudlo kay man si paring Chupoy sa ako ni Ninche ko, siling niya, Chusan ko no, good morning, ina ko no sa China, nya galing kinantonis na siya pre. Inang injakto bala pare, yung kantonis mo na ginatudlo mo man, paring Chupoy, tudlo ito siyang husto da, karong kadlawan na ka Chinese ni nga, good morning, nya Chusan, nya kantonis na pre. Action Hotline. Sige kantunis bugoy ay. Paring Nonoy Manggubat, Noy, morning attorney or judge, Mabel Marukon siya, good morning judge, mahigit nga pag monitor. Ayos, ang iban, ayoko karon na lang kay do ka alang-alang na gido. Virgie Olpinda, Ayon Lopez, silinga good morning. Sa Agnes Mallorca sa Masbati, live viewing from Masbati. Halong ka mo da. Alison Asibido. Ayos. Jerome Garcia. Labnaw ang iced tea subong. Ang tubig namon di daw labnaw ang iced tea. Labnaw. Lubog ang kwansang prime water. Action Hotline. Ano nga. Idugang-dugang inyo kung maglubog-lubog para daw iced tea gid. Na amo na ang problema. No kabay pa ining ginareklamo ta kag gina-expect naton sa by the way gali ang mga union no mga employees to blang affected sang tong way nakabalik sa trabaho. Ti plano ton lang ma-file kaso no may ara sila imuon nga legal remedy sa ila sitwasyon so laton ta lang na kung anong result sina. No ariyo antes yung magtakop. Ang reminder ko lang sa aton ng mga ka-aksyon, pabakod gid taya sa aton immune system kag resistensya sa lawas. Amo ning hinga ni banta batok sa anuman nga pamalatian. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. No
Lidoya. No, si Jerry Lindra, happy birthday sa imo. Marami awaling kay paring Peter Cedric Auhiro. One at a time, diri sa ato nga pagpangalagad sa Lunes nga presentation. Sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline, ako naman Aksyon Art Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!